hotline. Unahon ko lang ni kay daw at least good news ini kundri sa aton ang Alangilan National High School sa Bacolod nagligad pa nag-start kang nag-resume ang ila face-to-face instruction. May mga pending application pa sa additional schools. Pero ang balita mo niyo sa San Carlos City daw walo gid iya ka mga schools. I understand ang dumayara na sang green light or gina-approve naman ang ila sini nga pagpatigayon sang face-to-face. Now, i-check na ba karon nga i-check ko sa alkalde mismo sang San Carlos City kundi ning nga mga eskwelahan. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton sini nga pagpangalagad is Mayor Rene Gustilo, ang alkalde sa siyudad sa San Carlos. Mayor, good morning. How are you? Si Action Art Live kasumong diri sa Action Radio. Good morning, Art. Good morning, Action Radio. Salamat gid Mayor no kay ang pag-intindi ko do may gin-grant na kitang limited face-to-face instructions ang daw kundi ko magsala walo ka mga bulutuan na da Mayor kag san uni sila nag-umpisa kung naka-umpisa na gid man. Hindi lang ko ka-recall. Basta may ginaprubahan ko, request nilang face-to-face, balik nila sa eskwelahan pag face-to-face na sila. Okay. Pero hindi lang ko ka-recall sa kanamo, kaya everyday damo kitang ginatubang. Ang ako lang instruction sa ilang, okay lang na sa akon, basta with caution. They have to follow the guidelines set by the IATF. Kag kung may mga sintomas man, magbalo gid siya. Kag para ma-contact trace na dayon. Okay. So, since nga limited ini nga face-to-face instruction, may kadamuon lang Mayor no sang ginset nga mga students kag mga manunudlo nga ginaalaw no nga mag-participate sa sining limited face-to-face classes. Yes, ang proseso namo dire ang DepEd masulat kag request sila approval sa ilang face-to-face. From my end, why ko na gina-aprobahan, gina-forward ko na anay sa EOC, Emergency Operation Center, kag that will be evaluated then kag i-recommend for approval. Yes. Mayor, correct me if I'm wrong, pero ang mga schools nga daw gin-grant ginatagan authority to hold limited person classes, San Carlos Milling Company Incorporated, ang Congressman Vicente Gustilo Senior Memorial nga eskwelahan dira, San Juan, Florentina, Ledesma, Malindo, Mabato, San Jose Elementary School, kag Don Carlos Ledesma. Doon mo ni sila, Mayor? Daw walo na siguro ko school, walo. Walo na. Daw walo. Okay. So, nag-start na ni sila? Kung nag-start na sila sa face-to-face, tapos kung medyo kung successful man, kag wala na mga mag-register sintomas mga bata, may nahinay kita expand. I see. So, kung dumayo ang result niya, kag daway man sang mga cases nga ma-record, at least ang iban pagin nga mga schools, posible makabalik naman. Posibilidad na. Okay. Pero closely, ginamonitor ini sang EOC kung anong mga activities nila, kag nanong sitwasyon nila, Mayor. Ang EOC diya tanan ang ga-monitor. I Kag see. sila man ma-recommend sang superintendent nga kung hindi mayo, they have to correct it or i-suspend ang face-to-face classes. Aha. So, ang mga parents, pero ang gina-allow din ni Mayor, do pariyo man ni Guro sa Bacolod, di nga kinanglan ang mga students kag teachers nga mag-attenda ang fully vaccinated. Yes, fully vaccinated. Kag even sa mga teachers, mag-conduct sa face-to-face should be fully vaccinated. Now, kung hindi man gani fully vaccinated, well, of course, they have to present RT-PCR result, negative result, twice a month. Okay, para sa teachers na yan. Pa sa mga teachers na yan. Okay. In other words, kung parte sa mga kabataan ni nga nagpa-participate,
kung mga kids naton o kung pediatric naton ang ibakunahan, taas na gali iya ang output ni San Carlos Mayor. Damo na nabakunahan da? Daw, hindi pagitaas, gid. Hindi pagitaas. But every day, gasigit na bakuna. In fact, gatricol naman na atong nagpabaksinate every day sa auditorium. Ang advice ko naman sila is ang advice ko sa ilang dito na lang sa City Health, walk-in na lang sila to, ma-create kami mga teams like ang provincial government every Monday and Tuesday for 1 month na. Every Okay. Monday and Tuesday, everyday may naka-assign na dito sa Barangay Kudkud, bukid na siya sa Kudkud, Quezon and Prosperidad. Okay. While ang amon ng local team ari ma-concentrate naman sa lower barangay we will now be focusing again mag house to house. House to house, that includes siguro ni sa mga senior citizen nga daw mo nakita ni nga reason nga daw medyo nubo no ang vaccination sa mga Yes, senior citizen yes. kung nga ang alert level 2 kita gyapon mayon. Yeah. Alert level 2 ang San Carlos, pero zero na kita sa active cases. Very good. Very good. At least kung magsiling ka nga zero na kamo sa active cases, why naging kamo da sa nga ginabutang sa facilities sang city? Wala na. Right now, ang zero na ang hospital. Wala na kita active cases. Sa quarantine facility, zero naman. We are now in the process of repairing sa mga damages dito sa quarantine facility. Again, ginaprepare ta naman base may surge naman. At least full repaired na niya ato nga quarantine facility. Very good. Pero amo ni Guro Mayor nga daw nagkumpiyansa da, pero sa ano man ang ining barangay Bagunbon na bukid ini ang sitio Katugisan kay siling ko ba nagatag kumpiyansa ang tao to, may mga nagkaladakpan nga nagburulang to Mayor do siyang bilog niyo. Inang bulang yung ginama ko inang bulang ito na ginakultura Gani. kultura na tanan, no? Oo. May kawat-kawat magiging kapamulang, ti trabaho man na sa kapulisan natong manakop sa illegal gambling. So, gimpabayaan ko lang na sila nga panakop. Aha. So anyway, Mayor, sa sining mayo nga development na sa imo, especially nga ti zero active cases na kamudira, and then the new normal na gid, nakaback na sa face-to-face, ang limited na face-to-face instruction sa mga schools, nga walo na gin-approve. Mayor, may ara ka itugon o padayon nga advisory sa mga pumuluyo mo sa San Carlos City? Yes, Art. Ginapabalo ko lang aton nga mga pumuluyo na hindi magdugay, magsige na kita house to house ang aton nga team kalin sa City Health Office kag we will continue vaccinating. Pero ang vaccination Especially the drive, senior citizen. yes, pero ang vaccination activity niyo, sorry to butt in, Mayor, pero ang vaccination drive niya, sige Mayor, gyapon ang schedule sina. Sige, gapon. Para na kita sa City Health. City Health na. Yes. Aha. Pero inang target nga house to house, saan nyo ni umpisan da, Mayor? The other week, nag-advise ako sa tanan nga barangay official mag-conduct o house to house data gathering. Para makita ta sa isa ka balay, may ara pa ba na wala ma-vaccinated kag report na dire sa City Hall sa office ko, tapos i-forward ko sa City Hall dayon mapagtuon na nila sa taga City Hall. Aha. Kung zero active case ka, in other words, zero man ang imo status sa AMT subong kon cases every day. So far, may mga registered symptoms, amo mo lang na symptoms na, kundi ubo, ilanat, na ipamatsyag mo, ma-request sila mapaswab, ginaswaban na mo, kaya libre man yung swab na mo, pag-swab
mag-negative na gani, okay lang. Kung mag-positive, contact trace na yun kami. So far, ang galatabo nga naswab, puro negative. Aha. At least ang may hospital ka mo na mayor, no? Kag kung amo ning status nyo, at least tulutaway gawa mga medical workers na tunda. Taway-taway na, hopefully, hospital ta, economic enterprise, pamirdi na magina sila. Due to limited admittance of patients, dapat tinanglan, mabalik na kita sa normal. Aha. Sige. Ganin kay hindi na kabalik, harap pa kita sa alert level 2. That is why, no? Ang kinahanglan ng pumuluyo da sundon gid ana gyapon, especially ang ginapatuman nga health protocol kay hindi pa kita gid new normal. Bisan new normal gani dapat halong kita gyapon, mayor. Gani, dapat paano magyapong kita. I just came back from Manila. Lantaw na balik-balik naman ang mga tao. Okay. Pinaka-importante lang, mayara lang kita face mask. Aha. Ang mga taga Cebu kay isa ini ang San Carlos, ang mga ginaagyan nila da hindi man istrikto subong, no? Anytime basta fully vaccinated ka maka-travel ka man da, no? Halin sa Cebu, ang requirements masulod ka sa Negros, S-Pass ka vaccination card. Okay. Sa kundi, para taga San Carlos magsulod wala pa na sila gina-require S-Pass. Except makadto sila masulod the same procedure, aras pantalan, may ma-monitor man gyapon sa taga San Carlos. Tagwag, kung hindi man vaccinated, requirement namon silang manawag ang Coast Guard diri sa amon sa San Carlos. Ang galatabo sugaton gyapon namon kag sobra namon sila. I see. At least ara ang setup sina continuing ang ilas ni trabaho. On that note, Mayor, salamat gid sa imo sining time ginatag karon nga unless may ara ka pa sang itugon sa mga taga San Carlos City. So far wala na art, no? Medyo taway na kita. Gabay pa lang mabalik na kita sa new normal. Mag-normal naman ang politika sa Bacolod. Oh. Sige. Mayor, salamat gid. Salamat gid Dart sa mga aga sa inyo. Salamat gid. Action Hotline. Ang alkalde sa siyudad ng San Carlos, tiyan mo na yung nami, iya. Ngayon na ba lang, at least, everyday, kung ang tao nag-cooperate lang, galing kay isiling ni Mayor, ang bulang, hindi gini, ara na sa kultura sa mga Pinoy, yang nga daw, inang manahorgid, duro diversyon ang tawag sa iba na may pulupusta, ginagmay, abi mo, ining mga backyard, ining mga nagasagod, hindi kiba na gani, yang, ang ila manok nga ginagamit sa mga inablang anong tawag sila, hindi yan derby na mo kundi lusok, no? Iban gani hindi lang ya kay lusok kundi may ara yang nagabulang in zero lang ya, no? Ang tawag sila sa amon to sa kawayan may in zero lang ya, sila lang ya bla. Inagpiak ka purok to pilang nahot nga tao da siling ya mabulang ta in zero ta dala di manok mo. Why gani galira mo? Amo na nga kung kisa sakam ganing manok nga inang palabot guro kung ano nga porsyon kalawas inang titit blagadalagan bla. Ayawan pa ganin sila nagsanay sa dati kung kaisa sa mga biliagon lang mo. Action Hotline. Diba kung mo mayara pa sa Bagunbon nga nagkaladakpan daw nga nagpanakor kag nagbulang. Tisiling ni Mayor, why man na iya problema, iya man na sa pulis trabaho, gininstruksyonan man na sila, hiluway man sila mag-operate, kay may mga tao, gid, nga bisan ginadumilian, anay, ang makasubong sining activities, kay bawal giman na mo, no, nga magala ka mo yakulo in zero, dagag magbulang-bulang, pero may ara ginagahingalit, kaya iba nagasalig niya, mga nabukid naman taning mga lugar ni, why naman yung pulis, hindi naman guro magkanto niya. Action Hotline.